Posible ang pagdeklarar sa state of emergency sa probinsya depende sa kahalitan nga natugas ang peste nga RSSI sa katubuhan sa Negros Occidental. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga kinahanglan ng datos sa mga apektado nga lugar antes pa man makapatuman sang among deklarasyon kung kinahanglanon gid. Nagtakop ang milling season nga manubo ang presyo sa baklanay sa kalamay. Karon may pagpang-atake sang red striped soft scale insect nga na-monitor. Masobra sa 2,000 hectares ng sugarcane plantation sa June 5 nga report sa Sugar Regulatory Administration sa Negros Occidental ang ginigo sang RSSI. Sunod kay Lacson, may mga Sugar Federation nga gusto magsapol sa iya para talakayon ang sitwasyon kag mabuligan ini. Sa 2025, nagdeklarar sa state of calamity ang Negros Occidental bangod sa pag-atake sang RSSI.